100.5 FM. Get ready to feel the beats is about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM, your Alagan Radio. .5 100.5 OFM. Huwag nailain pa. Lamiaw eh. Maayong aga abyan, welcome sa aton nga palatuntunan ang Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagapasalamat kita sa Ginoo tungod sini nga kaigyonan nga ginhatag niya sa aton sa diin kita makapamalandong sang iya balaan nga pulong. Kag dako gid ang akon nga pagpasalamat sa Ginoo tungod sining bag-o nga kaigyonan nga sa diin makapaambit naman kita sang bahin sang balan kasulatan nga makita diri sa Episo kapitulo 6 nga nagasiling, mga amay, dili ninyo paakiga ang inyo mga anak, kundili sagura sila sa disiplina kag sa pagtudlo sang Ginoo. Ikaduha sa nauna nga Timoteo kapitulo 3 versikulo 4, kinahanglan magdumala siya sing maayo sang iya kaugalingon nga panimalay nga nagatatap sang iya mga anak nga magpasakop kag magmatinuhuron sila sing bugtos. Kabay ang Ginoo magdugang sa mga pagpakamaayo sa mga pulong nga aton ginbasa. Karon nga aga aton hambalan ang nanungod sang authority sa panimalay. Para sa mga ginikanan, ang authority nila nagasimbolo sang Diyos nun nga authority. Ang mga kabataan nakakita sang Diyos nun nga authority pinaagi sa ila mga ginikanan. Kagtudluan ini nga mga kabataan nga magpasakop sila sa sining authority sang ila mga ginikanan. Abyan kung ikaw isa ka amay o kung isa ka iloy, kinahanglan nga ipahayag nimo pinaagi sa imo kabuhi kag sa imo mga sugilanon ang otoridad sang Dios. Ang Diyos hindi butigon. Kag tungod sina, ikaw nga amay kag iloy, magpahayag pinaagi sa imo mga hambalanon, sinang kamatuuran, sinang authority sang Diyos. Ining mga kabataan, kinahanglan nga mahangpa nila ining authority sang Diyos pinaagi sa ila amay. The Father is the image of authority. Kag ang iloy amo ang implementor, ang ahente, ang nagapatuman sinang authority. Kung sa aton pa, ang authority sa panimalay, kinahanglan una makita gid sa amay. Kag ang iloy amo ang maga-implement, magatudlo sa mga kabataan nga magtuman sila sang authority kag kasuguan nga ginbilin o kung ginhatag sang ila amay. Hindi magsupak ang iloy sa authority nga ginpahayag na sang iya nga bana sa ila mga kabataan. Ang immediate family members, sila ang
mag-establisar, mag-stabilize, kag mag-suporta sinang authority sa mga ginikanan. Kangay sa mga lulo kag lula, sang mga bayaw, sang mga utod, kag bisan pa sa mga yaya. Abyan sa sini nga aga, ang authority sa panimalay para sa mga ginikanan, they symbolize divine authority. Sa atubangan sa mga kabataan, kinahanglan ipahayag sa mga ginikanan ang ila parental authority. The father is the image of authority, and the mother is the implementing agent of the father's authority. Ang immediate family members such as grandparents, in-laws, siblings, nannies, o mga yaya, they should support and stabilize the authority of the parents. Kamo nga mga yaya, hindi magsupak sang authority nga ginpahayag kag ginpili na sang inyo mga agalon para sa ila mga kabataan. Kamo nga mga utod kag mga bayaw, hindi magsupak sang authority nga ginpahayag na sang ginikanan sini nga mga kabataan. Kag kamo nga mga lulo kag lula, hindi magsupak sa authority sang mga ginikanan sa tubangan sang inyo mga apo. Busa, kabay pakuntani nga ini nga mga prinsipyo magapabilin dira sa inyo panghunauna sa sining adlaw. Agod may unity kag may harmony dira sa panimalay. Akon basahon sa liwat. Ini mga bersikulo nga nangin palatukuran sa aton pagpamalandong sa pulong sang Ginoo. Efeso kapitulo 6 bersikulo 4. Mga amay, dili ninyo pagpakiga ang inyo mga anak, kundi sagura sila sa disiplina kag sa pagtudlo sang Ginoo. Ikadua, ang naunang Timoteo kapitulo 3. Ato nabasa diri sa bersikulo 4 nga nagasiling. Kinahanglan magdumala siya, naga-refer ini sa pagapilion nga pastor o kon bisan deacon sa iglesia. Kinahanglan magdumala siya sing maayo sang iya kaugalingon nga panimalay nga nagatatap sang iya mga anak nga magpasakop sa ilang authority kag magmatinumanon sila sing bugos. O kabay pakuntani nga kita nga mga ginikanan magapahayag sang parental authority, for we show and symbolize the divine authority nga ginpahayag diri sa Balaan Kasulatan. Abyan ang muining minsay sa sininga aga kabay pakuntani nga Ginoo magapakamaayo sang aton adlaw kag aton itugyan ini pinaagi sa pagampo. Dios nga balaan, amon ikaw ginapasalamatan sining bagong adlaw sa diin kami makapadayon sa pagpangabuhi, makaalagad, makadala sang kaymayaan sa imo. Ilikaw kami o Dios sa sinang virus, atagi kami sang malig-on kag strong nga immune system. Agod nga makapadayon kami sa pagpangabuhi nga healthy kag bisan pa makapadayon sa pag-alagad sa imo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.